kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian del isa, Aksyon Hotline, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in the marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Friday, Biyernes kita, TGIF. Thanks God it's Friday. Kag liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon na or alas 9:30 karon nga aga. Welcome na diri kita sa petsa 14 na sa bulan sang Enero tuig 2022. Bali ikaduha na ini nga Biyernes sa naunang nga bulan karon na nga tuig. Hinabi-abi tagid ang mga kaaksyuntang nga nagasunod kag nagamonitor na karon nga aga paagi sa aton sining on-air presentation. Kutob malabutan sa aton broadcast. Kumusta kamo? Kumusta ang pagbugtaw nyo dira? Kumusta ang pagbangon? Partikular na sa mga kaaksyuntang nga nagapuyo dira sa bahin sang Southern Negros. Nga mugid ang naiguan kag naka-eksperyensya sang paghalit sang nagligad nga Bagyo Odette. Amuman sa magka-aksyon naton nga nagamonitor via online. No, paagi dira sa YouTube kag Facebook. Salamat gid sa inyo padayon nga pag-monitor every time nga mayara sang live kita. Damo gid ang nagamonitor, naga-like, naga-share sa aton sining nga mga program nga nagalakip sa mga matahom nga mga drama. Ang aton mga ka-aksyon ginabi-abi tagid nga magpartisipar karon nga aga magluwas sa pag-share, pag-like. Nami pagid kung magkapadala kamo sang inyo mga mensahe, gamita lamang dirang available nga comment section kung sa Facebook ka. Magpadala sang mensahe amo man sa YouTube. Kag kung wala ka internet connection, pwede kaya makapadala pagi sa text hotline 0963-757-0874. Again, ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa aton sining pagpangaragad karon nga aga. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ko ining isa ka masubo nga aksidente aga pa sang Banwa. Direkta dira sa Pontevedra. Now may isa ka ginakargahan sang tubo nga salakyan di karga kung tawgon wala mo ng pagtawag diri sa aton. Uy na no man disgrasya aksidente nga natumba ini sa isa ka puruyan dira sa bahin sang Antipolo sa Pontevedra. Resulta, masubo-subo kay may ara sang napatay kag may pilason. Ibaloon nato anong latest update ni may gindala sa hospital. Ano gid ang kausa sang aksidente? Duha ka bagay malang namo. Kung may aksidente, human and mechanical error. Di masabi na kung may aksidenteng rason permission driver niya, may diferensya ang mechanics ang akon o kung ang akon sa lakyan, nawadaan prino, o na may gulpiada lang, why naghawid ang prino, and all nga mga allegations ng driver. Pwede man, nga ang aksidente, ang gintunaan, among ginatawag nga human error, meaning, ara sa driver ang diferensya nga nagsala ang pagtantyar niya or may ara sang madasig nga pagpadalagan, damo kausa sa aksidente. Ti baluon ta ni karon dugay o baluon ta kay Aksyon na busong pinagka-latest sini
kay ti masubo may ara gid iya sang napatay mo sa sining aksidente. Aksyon Hotline. Pero antes ko sa katuan, ano pagid ang pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. By the way, ang operation sang tanan nga mga korte diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod suspendido. Meaning, wala anay pagbukas ang mga korte diri sa aton, no, ang Hall of Justice and other municipal trial courts. Ang mga RTC, Regional Trial Court, so ay panisubong, wala pa ni o suspendido ang operasyon bangod man sa kaso sang COVID-19. Aksyon Hotline. Bagi napapanaog mismo nga mando gikan dito sa National sa Korte Suprema. No, bangod man sa pamahog sang COVID-19 ti until January 31 iniho base sa ginpapanaog nga memorandum. Aksyon Hotline. Tain sinikon may mga promulgation, may ara balas ang schedule nga mga hearing kat ni madelay naman ni. O kung nagadali ka kung tani nga madismiss ang kaso mo, matiner ka naman anay, hulat ka naman kung saan uliwat magabukas ang korte. Aksyon Hotline. Ano pagid ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan in a short while, luwasin ng aksidente kag pagsira sang temporaryo suspendido nga pag-untat sa operation sang korte, i-check tama na. Kay ti subong adlaw na una ini, ang adlaw sa implementasyon sang alert level 3 status sa syudad sa Bacolod. Pero ti probinsya ng syudad, way paginman sang palayagwa. Kaya may mga border restriction nga ipatuman. Aksyon Hotline. Kung lantawon ta, bisan ang National IATF, bisan ang DOH, ginpalipot na gani ang mga quarantine protocols. Ina mga home quarantine requirements, balakapin pa kung bakunado ka or partially vaccinated ang isa ka persona. Aksyon Hotline. Pero discuss na lang nagkaroon dugay kay we have on the line Aksyon Eden Abuso. Unahon ko anay ining masubo iyang balita karon nga aga sa isa ka aksidente nga nagluntad dira sa Banwa sang Pontevedra. Anong pinaka-latest update directly gikan dira sa tatapan sang kapulisan? Nanong investigation, anong nagwa sa ila sining pagpangusisa? Patrol reports. Aksyon Eden, live and direct from where the action is. Aksyon Eden, good morning. Please come in. Aksyon na Art, dead on the spot ginyo ang isa iya ka persona. Kag duha, bali ang gindala sa hospital, kag ang isa yara subong sa custody sang kapulisan. Matapos nga natumbahan sa 10-wheeler truck ang isa ka balay diri sa may Purok Amurabita, Barangay Antipolo, Banwa, San Pontevedra. Action Art. Ato na istorya ang investigador sang Pontevedra PNP nga si Police Corporal Genesis Peñas. Kag bali Action Art ang matabo mga 1:30 ini sang kagahon. Kainasan kagahon. Kagahon gali na ba inugtulog na naiyatani kung why ka sang schedule nga magbiyahe? Amo ginang inog pa why ka lawas ta Aksyon Eden mo? Oh, kag nagakatulog dia Action Art ang ining mga biktima. Bali ang natabo ang 10-wheeler truck na kargado sang tubo. Ginamaneho ini siya ni Henry Salgado Sr., 46 anyos ang edad. Binalbaga ni Secretary Action Art. Bali, ang iya sining paglagan, mga kargado ng isang tubo, alin siya sa Mayla Castellana, pagwa diri naman sa may Banwa sang Pontevedra. East to west ang iya sining direksyon. Okay. Sa initial nga pagpangusisa sa aton sining kapulisan na warik yan Action Art ang iya sining manibela, pero wala man nakahambal ang pulis naton kung wala may ginilkawan siya o kung ano nga sitwasyon. Basta ang una niya sininga nabunggaan, ang silver na wala nga ginabutang na sigad sang dalan, iya ka DPWH sa Action Art. Amo ginang iya nga na bungguan una, kag nag-overshoot sa dalan, dito siya natumba sa balay sang mga kordero nga ara gid sa higad sang dalan. Okay. Pero antes mo kantuan na ang investigation, ining location kundi ang Pontevedra sa Antipolo,
medyo may mga taklaron, may mga likuon, may dulugon, bali ano man, ascending or pataas, pataklad pa ni siya, or nagapadulhog na ning 10-wheeler nga kargado sang tubo Aksyon din? Gapadulog na diya Action Art ang 10-wheeler. Ang natabuan ni sa aksidente, do gabay lang ni sa kakurbada. Okay. Pero kung halin ka na Castellana, kundi ara na sa proper, magyan mo na ang may mga daw merkado, market na sa right side mo kung nagapabalik ka diri sa Pontevedra, nakalapaw na sa merkado, wala pa? Wala pa Action Art. Direta daw tunga-tunga siya bali, pasulod na siya sa may actually close sa pala Castellana. Sa ubos gawa sa may Taytay. Sa Taytay. Oo, Taytay ang Tupulogin Action Art. Okay. Kung ito Taytay, wala may gamay nga kurbadas, dira gid natabo ang aksidente. Kay kung going ka pala Castellana, ang balay ari nito sa tuo na side. Okay, sa tuo nga side siya. Bali sa tuo siya nga side, doon na overshoot sa gali sa likuon nga gamay da. Oo. Kay siya yung kapalik sa niya sa art mo. Actually, kung going siya pa panaog, dire sa may Bacolod, ang iya lane ari sa tuo mo. Tuo, correct. Oo, ang iya na tabo, na warik, kaya pawala. Rason niya dito siya na tumbahan niya dito ang balay sa mga kordero. So, tanawon mo sa piyak, dito yung sa art na ano mo, ikadako dahil sa truck 10-wheeler. Okay. Ubos, sige, tabunan ang balay to Action Art. Okay. Ang balay ni Aksyon Eden, ano man, ang level sang balay, ang salog niya, tupong sa kalsada, o kung nanubuan ng balay? Nanubuan Action Art. Uy, sus. Bali, daw tunga-tunga sang balay, among tupong sang karsada. Tibaw, dito gid siya gali humaplak, gid dito gid siya intumba. Oo, dito sila sunart cover yung gid nga muna nga balay, although nga may iban man to nga mga balay, pero ara sila gito yung iya ka kordero, ara dito may dalan, nag-ara dito sa may kurbada yun, antes sa kurbada gid ayon ti sila gito tanan ng sunart. Ang balay half made of concrete, ang katunga made of light materials man. Okay. Pero kung makita mo da sa aton picture, kung hindi ka familiar nga may balay da, hindi mo man makita to subong do kampo lang ba lang naging tampukan sa mga tubo kay ubos gid Action Art ang balay, ang sementado nga mga pundasyon nagkalabuka nagid wala nagid nagkalapitag nagid Action Art. So bali makita kundi ang kuando gatakilid yung 10-wheeler truck ani. So ang ginatindugan ni sa mga tao nga may arasang tubo, ara nang babaw na siya sa balay? Babaw na ni sang balay Action Art, ara na sa dalom ni mga atopya sini. Sus, grabe. Kaga Action Art, alauna imedya ini natabo, pero alas 5 pa iya sang sini nga aga nakita ang duha ka mga biktima mag-iloy. Ni Sanday Ermi Cordero, 58 anyos ang edad niya ato, subong gindala hinagaw sa hospital. Dead on the spot naman ang bata niya nga si J.R. Cordero, 30 anyos. Okay. Amo ni sila ang kuanak si Art ang tagbalay. Kag naswertehan ang isaya sini nga bata nga mutong na interview ta nga si Leona Cordero. Okay. Na natampukan sa Action Art sa mga semento nila nga dingding, pero laban sa lawas niya ang nakatampok ang foam. Kaya sa iya kwarto may nagatindog kuno nga dako nga foam. Pagkatumba, amo to yung nagtupa sa iya Action Art. Okay. Kaya describe pa siya ang balay mo. Bali ang ila sini nga sala diri dapit sa may dalan, dira nagatulog ining si J.R. Cordero. Okay. Ang tatay ay din nagatulog sa kwarto. Ang tatay nila Action Art natabuan wala to sa ila subong kay ato kuno sa ila nga uma. Wala na yan natabuan. Oo. Sila lang ito nga tatlo kagabi sang natabuang aksidente. Okay. Bali si J.R. Cordero dead on the spot, nagkakatulog sa sala. Ang iya sining nanay
kung facing sa bukid naman niya action art, yung laban facing sa bukid, ari sa tuo ang kwarto. Si Leona niya, amo ni siya iya sa mga kwarto, ari, so may wala. Amo ni sa ang do sa likod, do lang nga part, that's why do wala, ang nakatampok lang ito sa iya, mga tubok. Ang iya nga utod, ya mo tong half sang lawas, sang truck, nakapilpil sa iya sini nga utod na si JR nga napatay dead on the spot. Uy, tubot ang balon, hindi lang kay tubo tong naula sa ila, kundi ang lawas mismo, ang karga dira o kung ang kahas ang sining 10-wheeler truck, amo to ang nagpilpil sa ila balay nga nagresulta gid nga dead on the spot siya. Correct, action actually, ang kahas, ang truck, amo tong napilpil sa ila balay, kikita sa kagina, ang ulo naman niya sang truck, napilpila ng ila sining nga tricycle. Na amo man tong nagupik man. Kaya mo tong natamaan, yung sinakiyambal yan ni Sir Benyas ni, sang investigador, 40 tons ni ang karga sang 10-wheeler truck. Pila? 40 tons. Kung mo 40 tons ang nagpilpil sa imo da? Amo ning naghaplak ni action art sa ila sining nga balay. 40 tons ang ang karga niya. Why pa nalabot ang kwan sang Wala palabot ang kabugaton sang dikarga? Oo, correct. Hindi na overloaded? Wala pa ka action art kung makabig na ina nga overloaded. Kasi gina-focus ko kanina sa kapulisan ang natabo nga nga aksidente. Pero kung tanawon nga action art, mo gibing galalapaw na guro sa dapat insakto lang na nga height yung ginapakos naman sa HPG. Okay. So, ano gid ang reason nga na-aksidente siya? Nano man natulugan ang driver, nalukpan sa guma, nano nagwa sa investigation sa kapulisan? Actually, action art, sa ila, sa pag-check sa nila sa tracking, wala man to, may wala man gani, sila nga mga skid marks gid sa dalan, o galing, kay wala pa man nila na istorya, ining si Henry Salgado nga driver. Galing kay nagpalayag ang doktor sa hospital, sa Manila Carlota, nga nakainom. Uy! Ining si Henry Salgado. Again, ikwanta niya, subject for proper documentation, kag kinanglan ini nga mga statement, kinanglan ma-translate into, kwan bala, inang documented, gid nga, mangin testimony mismo ang doktor to, siguro sa affidavit, mag-appear na, kung ano ang observation nila. Diba, kung may mo kung tuod ni nga nakainom ka imo, madala ka nga kaagahon, kundi siyempre, lain ang dalagan sang kondisyon sang lawas mo. Amo pag ginasyonal, kagati ang ginawlat-ulato subong nga maokay ang kondisyon sa driver para ma-interview man siya kung ano gid bala basic ni sa iya man nga side may mga mechanical error man o kung ano nga sitwasyon. Actually, sa police station, temporary, in custody ang iya sining nga pahinante. Ang iya pahinante, iya bata nga 8 years old. Uy, gamay nga bata? Gamay pa, actually, 8 years old. Ginulo istorya, taman bala. Wala pa yung record. Actually, hindi niya pahinanting tawag siya do, kuha na siya do helper niya. Oo. Kay bali ang guwa sila sa bata, posible amo na matimbang sa iya tuwal nga gahulat si papa ni abi nga mag-abot siguro na sila sa kundi intong destinasyon nila nga galingan sang tubo. Basi amo nang nagadigamo, galing mag 8 years old sa umaya kabalo naman na magtigang mo. Nag-ulo istorya sa sa iya sa actually may mga pilas matutagani pero sa tuhod lang. Okay. Naghahambal lang siya na nakainom ko si papa niya. Inano? Antes sila kung nagbiyahe, nag-inom ko si papa niya. Pero siyempre, mga... Again, ina siya nga testimony, Aksyon Eden, depende sa pulis na sa pag-subscribe kag paghimo sila nga mangin balasihan no, sa sining natabo nga insidente kay tindi lawg-lahog na kumatuod nga nag-inom siya iya dako gina nga kwan nga problema sa iya part kabalo na gid siya nga ma-travel ka ma-drive kay mo mainom ka. Uy, nautod ang linya ni Aksyon Edin Abuso. Now, ang ginapamatian niyo amo ni ang aksidente
nga nagluntad dira sa Banwa sa Pontevedra. Hamakon mo kagahon, namit ginainugtulog. Umpisa alauna, hasta mag alas 3, alas 4 sang kagahon. Hamuok kinang tulog mo, perti nagdalamguhanon mo, ti imaginon mo bala kung mayong huragok mo to nagatulog. Kagulpiada lang yan, may humugpaas nga dikargada sa inyo bubungan. No, kay ti mas taas ang kalsada compare sa balay nila. Tuti dito natumba iyang dikarga ni. O, kung matuod nga nakainom, ina-base lang sa mga aligasyon subong, dapat ang pulis amo na mag-investigar kag i-plastar ini ma-translate into an affidavit ngay na balang makuanan mananotariuhan kag mangin official documents nga magamit sa korte kay kung matuod nga nakainom ni siya dako-dako ni nga sala ang nubray iya aksyon edin. Correct, gid Aksyon Art. Katuya pala yan. Tuya sang bata. Ya ha? Kagi na... In fairness, again sa pamilya nga nagamonitor sang drivers, inisubong mga aligasyon nga nagagawa. So, ang driver ni mismo, amo ang pamatuod kung wala nakainom siya o kung wala. Kagang doktor nga nag-examine to siya, pero why man niya pilas ang driver sa nikarga? Aksyon Art. Kag ko nang medyo man to sa gani kadamo man to sang iya sining kapilasan. Okay. Kag nagambal ang doktor nga daw medyo critical man ang kondisyon niya kay do na pigpilan sa likod yang part Aksyon Art do ang baga yato kuno ang problema. Ginahibalo ta paganing as of the moment ang duha nga yara subong sa ospital padayon pa man na bulong para may baluan kung ano bala ang natabo gid Aksyon Art especially sa driver. Ang iya ni sang truck Aksyon Art taga Bacolod. Yung pangabaylan na sa atin sila kapulisan nga hindi lang na pagnananan pero taga Bacolod gin contact naman nila Aksyon Art. Ang ang kumakita mo ang sitwasyon ng ang ila ni balay Aksyon Art so kakuan gid delikado sa dalan kay September last year, September 2021, nabungguan manigali ang ila balay Aksyon Art sang truckman. Uy. Ang na-damage to, ang ila lang, ang part lang sang ila kusina, okay. Napatay ang ila sa nga ido. Ido to at the time ang na-disgrasya? Oo. Subong Aksyon Art ya, napil-pila, nagyud ang ila balay. Kag may isa gid Aksyon Art nga napatay amuning si JR Cordero. Aha. Pero ining duha subong based sa initial nga paglantaw sa pulis, do safe man sila. I mean, aral na sila sa mayo nga kondisyon, di na critical ning duha nga napilasan. Si Ermi Aksyon Art do ang tagiya to balasang balay ang nanay kung sa pa sa pulis naton kag sa mga tao to di na do critical ditong kondisyon. Kay wala na nagagiho pero nagaginhawa pa. Okay. Ang gindalahin nga daw sa hospital and praying managsinat mamayo lang to ang ila sining kondisyon. Kay ang bata to daan nga si Leona niya survivor ni 12 years old pa lang niya sunat. Kag tigin tatap na lang ko gani sang iya sining mga kaingod balay kay gina kay piyama kuno na una imedya alas 2 bugtaw na ni sila. Tungod sa natabo man nga aksidente. Kaya timing, tuwal ko kagabi Aksyon Art, nga nag-run out sa area, idulong, na-interview itong tupad-balay, nga nakibot sila nga dako-dako sa lagabong, pag-flashlight sang iya, siling bata sa guwaan, kibot na sila nga wala nang balay sa mga kordero, kag may nagatungtong na nga truck sa babaw. So, bali isang natabo ang aksidente, why gali supply sang kuryente brown out? Oo. Basi kung dugay na ni, basi resulta pa ni siyang udet nga way para na-restore ang power nila dablaw? Na-restore na ko na. Na-restore na? Okay. Oo, nabalikan na sila kuryente. Galing ka natabuan ng ikono, kagabi niya nag-brown out. Kaya kung ma-picture out, Aksyon Art, may pictures man kita dahil sa police. Dulo mang area mo. Kay may mga poste, pero wala mga suga pala. Kag tungod nga brown out siguro kung may ginapulawan gid man nga suga ang mga balay hindi makikitaon. Amo na wala mga possibilities Aksyon Art nga ginambal sa aton sang kapungitan pero sa Japon
magapatgayon sila sang thorough investigation para may maluan tagid kung anong gintunaan sang aksidente Aksyon Art. So bali ang rescue nag-abot na nga nagbulig din sa pamilya, sini nga kaagahon na lang. Sino nga kagahon pero damo sila kaingod Aksyon Art mo halin sa matabo tong aksidente. Una ni nila nag-save si Leona kay nagasinggita nagapangayo og bulig. Kaya mo una nila nga ginkotkot. Pagkatapos to na nakita nila si Leona ginbutong siya. Ginumpisahan man ukay ang duha ka Aksyon Art ang duha ka biktima alas 5 na nila na ukayan. Given nga dulo mang area kag tinumpok to nga tubong ida siningin pampahigyan man para makita kay base nalipungan balaguro kay ginatawag nila wala man gasabat. Okay. Nagabase lang to sila kagina sang cellphone bala ginatawagan nila. Kung diin garin dira nila ginasumay Aksyon Art kung diin gahuni si didto kag nakita. Okay. Ang lawas ang duha ka mga biktimang isa patay ug ang isa ara to subong sa hospital. Okay. Ang tingog Aksyon Art nimbon talaga do medyo hinay gid ang atong nga signal ang interview naton sa aton man nga kapulisan kag sa nakaluwas. Ang sa pulis bisan partial portion lang hindi gid mabatian. Ay Aksyon Art. Ito singa naton no kay Aaron di wala ta na padala pero na record Aksyon Art. Pamatayan naton si Corporal Genesis Daniel. Ito yung purok sa parang di ko alam mali ano ginagawa ano ka po insidente ang pangadadan insidente sa ngalan talaga malakas sila na Daw ka kon ya, daw ka buron gid sa aksyon din. Oo, medyo hinahina ang signal Aksyon Art. Pero sige lang, ipabati sa nagkaroon Okay. sa BBB na lang kay nagahula-sulat pa makanta sa additional details ikan sa kapulisan. Ara ka pa man das pulis. Naglalakat na sa Aksyon Art kaya nagbalik to sila sa may hospital para ibaluon to. Lakarluta no, Lakarluta hospital gindala. Yes, big. Okay. Oo. Ibaluon pa to nila Aksyon Art ang medical status sang duhaman sa mga biktima. Live din sige po sa Banwa sang Pontevedra Aksyon Iganabo sa mga ka-aksyon dito man sa Pinas. Labuton ka sa ngaman balita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Patrol Reports. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Now masubo ini nga balita kay may napatay gid nga isa. And then, may gindala pa sa hospital, hopefully makarecover ning iloy, makon mo anong bugat. Imagine mo bala kung ano kabugat sang dikarga, inaway pa na karga nga tubo. Ti kumuluded siya sang tubo, nga mo na nagpilpil bala ito, ti may napatay gid kag may ara pa gindala sa hospital. Hotline. Ang aksidente, husto na nga nagkatabo, kag hindi na iya luyag sang isa ka driver. Ang aksidente, wala sa nagamaniho sa salakyan, nga luyag niya matabo na nga maaksidente siya. Bisan sino nga tao nga driver, nagamaniho sa salakyan, sino nga biluyag nga magtingkaya kang matumba kay imo yaman, no? Pero kung wala nagahalong, kag mayara sang mga aspeto o kung problema kapin pagid ko matuod ni, ang bata, kung tumo ito nagambal sa pulis, ganaw nagkainom ang iya amay nga nagadrive, that is another thing, no? Bisan na ano mo pa ka-justify nga mechanical error, madulom ang lugar, na overshoot ka, ti mo na yung diferensya kung na muna. Pero bisan pa nga irason mo, nga nagdiferensya, preno mo, nagdiferensya, kabalo kang driver, yat ang salakyan to, hindi man to ka-explicar sa kaugalingon niya mo. Di ba? Ang makina to ya sa salakyan, ang tanan nga parts sa salakyan niya, hindi man nimo mapamangkot kung anon tabo to. Ara gid sa driver na, now, kabay pa makarecover man to siya, kay siling ni Aksyon Eden Abuso, ang driver mismo, may pilas man kag daw gabatyag sa kasakit nga sa porsyon sang likod niya. Aksyon Hotline.
Pero amo ni siya ang aksidente karon nga aga, kabakon mo kaagahon, gapaurok-urok kanami isang tulog mo, gulpiad na lang humugpaas, di karga. O, kag dira gid tumupaas balay niyo, may mga kargado pa sang tubo, may ning isa ka bata ni nga 8 years old, or pinatong edad siling Aksyon di naka-survive iya. O, why mataman? Aksyon Hotline. Hulaton ta ang thorough investigation sini. In fairness sa driver, kabay pa makarecover siya. No? Makarecover siya kag madipinsaan naman ang iya kaugalingon maexplikan niya sa pulis kung ano exactly ang natabo. Bala na kainom ginaman matuod siya according to sa inagaling mga statement subong nga wala pa nato may balaan kung matuod ina kag kung ano gid exactly ang natabo sa aksidente. Pero ang masubo kaysa sining aksidente may kabuhi gid nga nadula. Ti ko nagamaniyo kasang salakyan dapat ara gina iya rules gina nga dapat timuon mo nga i-check mong imo salakyan alin sa prino, hangin dira sa guma mo, tanan nga mga mechanics ang imo sinisalakyan, mga parts dira, obligasyon niya sang driver nga i-maintain, sang tag-iya sa salakyan nga i-maintain na nga dapat mangin road, kung mangin worth ang imo sini nga pag-travel. No? Ang imo bala salakyan, maayo ang kondisyon nga mag-travel ka way problema dapat amo na ipatuman gid no ipasiguro sa tagsa ka matagiya kay tiano ta pa ni why hindi na madala sa binasulay may napatay na because of the accident. Aksyon Hotline. Te kabay pa nagabuylog kita sa kalisod sining pamilya nga aga pa sa banwa no sining petsa 14 natumbahan sa dikargi ila Puriander sa Pontevedra Negros Occidental, bali ang Pontevedra ang Antipulo, amo nang lakturan access road ina, halin sa Castiliana, pakadto sa Pontevedra, maagi ka na sa nabukid nga porsyon. Amo nang malapit nga maagyan mo, nami aktualing dalan, manda mo, may mga porsyon nga medyo may guba-guba, pero ang dalan overall accessible, nami ang kalsada, tigaling aksidente, may nagapili kung namin dalan o kung hindi pa na iya mapulong. Aksyon Hotline. Doga nga mga detalye sinakaron tutukan diri sa Aksyon Radio Bacolod. Pagbalik ta dugay-dugay, mangin kaupod ta si Senator Joel Villanueva. Aksyon Hotline 2006 Going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay everyone, ako balik si Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog drama diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay everyone, ako balik si Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyong palatuntunan aksyon na hotline. Oy, dira sa Bago City, Mayor Nico Yolo, sir, do kadamo da sang nagakarambula, do portik damo nakita ko dirigin send sang isa sa mga nagkalabay das lugar mo ang vaccination, sir, no? Sa vaccination site dira sa Bago, da kadamo-damo sang tawo nga nagakadto, which is a good indication nga ang mga taga-bagunhon or mga bagunhon willing magpabakuna, pero ang problema kay daw why na social distancing, di ni siya dapit sa Bago City. Sige lang kay i-check ta na karon kay Mayor Nico Yulo. The last time lakarluta man dingin padala nga kuano nga picture purti man namo man ang nagalinya nga daw why na iya sang why na bala ma-regulate maayo nga bisan ang linya daw why ma-organize ka purti kagutok ti ang aton malang ginakabalakan diri ti okay man nga damo nagapabakuna pero ang problema basi kon bangod why na social distancing problema basi kung maglinat na yung pagkamuda. Aksyon Hotline! Monitor karon nga aga si Jacob sa Jatak mayong aga Kent Harley Elizalde, si Madam Lilia Taton, good morning lang kay Lida Dulyantes, Elizabeth Malaka, silinga sir, observe health protocol everyone, may God bless us all. Salamat gid sa imo Ma'am Elizabeth. MJ Nakayama, si Helen Esco Sarita, uy si Nanay Hilin gali bakaw ko, kumusta ka na nanay na sa San Enrique? Aksyon Hotline! Kita ay pa makamuyado, tambok magyapon sa Nanay Hilin. Oh. Araban si Bro Art Mix Don, Bunker Gemini, Rosana Arisivita, Donna Gonzales, good morning, Rodora Sioko, Fritz Ortiz, Vicente Gatilogo, Trinidad Jorkin, ikaw na lang ang kulang. Siling ni ikaw na lang ang kulang ang ngalan niya sa messenger, no?
Araman si Jade Loxin. Salamat gid ha. Thank you for listening. Araman si Lance Lopez. Lance Lopez, thank you gid for listening. Araman si Georgia Gargasiran. Madam, may ngaga. Thank you gid sa pag-monitor always. Araman si Cecilia Bautista, Regina Barcinas Di Mihilio, Anthony Amodia Aplaon, Bacolod Wilders. Sige. Si Inday Maricel Marande, si Puloy, si Bukya, kag Ernie. Kompleto ba? Salamat kita. Of course, ara si Mrs. Nagapreparar sa ma-order linugaw. Grabe ha. Christine Minies Villalobos, Aksonar Tamiaman Palihog sa ilan ni Wilson Rial Trician Gali Agustilo. Happy birthday. Oy, sa tanan dira nga mga taga ERB, no? Actually, Aksyon Radio Bacolod kag Energy Fans Club, EFC. Salamat gid sa inyo da. Maika Elia Abkilan, Angie Calib, Domingo Barniso. Monitor lang sila kuno Don Di Incabo. Salamat gid. Okay, ang iban karon naman dugay-dugay ari ho kay may importante kita nga dinapit nga bisita today. Si Senator Joel Villanueva. May ara siya mag-update nga dalon sa ato na, especially atong mga nagligad bala kay good news ini para sa mga OFW. Mga OFW may isa na lang gali ka magauyat nga do amo na siya ang magahatag sang pagtamod, pag-akto sa problema concern sa mga OFW. Diri kita mga ka-aksyon sa interview naton kay Senator Joel Villanueva. Padayon diri sa aton sining pagpangalagad, we have a special guest this morning dito po sa ating palatuntunan. Ang ating maging guest po ay author ng mahigit 500 bills at resolution sa Senado kung saan 94 na ang naging ganap na batas. Ilan sa mga tinrabaho niyang maging batas ang Tulong Trabaho Act, Doktor para sa Bayan Act at Department of Migrant Workers Act. Perfect attendance siya sa Senado at tinanghal na People of the Year ng People Asia Magazine. Ang ating panamuhin ngayong umaga dito po sa Aksyon Hotline is no less than Senator Joel Tesdaman Villanueva. Senator, magandang umaga po. Ay, good morning, Action Art. Mayong aga sa inyong tanan. Madamo gid nga, salamat for having me, mga ka-action. Salamat ho sa inyong panahon. Una ho, Senator Joel, permado na ang Department of Migrant Workers Act. Kayo po ang principal author, sponsor at trumabaho sa batas na ito. Ano po ang pwedeng asahan ng ating mga kababayang OFW, Tesdaman, sir? Well, good news po ito. Talagang dati pinag-uusapan lang ho natin when I visited your studio na pinagdidebatihan po ito. Ngayon ho, batas na itong Department of Migrant Workers. May isang bahay na lang po ngayon para sa ating mga OFWs na nakatutok sa kanilang mga pangangailangan. Dati po kasi salasalabat, nakakalito, ang daming ahensya, ang daming government offices. Hindi alam, nalilito na yung mga OFWs. Ngayon, isang bubong na lang po for these 7 agencies na magsisilbing one-stop shop for OFW concern. Dati ho, talamak yung red tape at kailangan pang pumunta ng mga taga-Bacolod sa Maynila para lang mag-ayos ng papeles. Ngayon, with this law, magkakaroon ng mga regional offices para po sa ating mga OFWs. And because there's so many offices before, ang daming entry points, ang daming exit points. Ngayon po, isa na lang ang entry point, isa na lang ang exit point. Kaya madali nating maaalagaan ng ating mga OFWs at madali din nating mahuhuli yung mga illegal recruiters, no? At maparusahan sila. Yung last but not the least that I'd like to talk about is that there will be one dedicated assistant secretary na for land-based at isang dedicated assistant secretary for sea-based OFW. At muli po, isang karangalan sa inyong lingkod kay Senator Villanueva ang maging arkitekto nitong batas na ito. Opo. Senator Joel, sa kasagsagan ng pandemya, sinulong at nilaban nyo bilang principal author at sponsor ang Doktor para sa Bayan Act. Ano po ang status ng batas na ito, Tesdaman?
Batas na po siya at last year nag-start na pong i-implement, God be the glory. Bagamat alam niyo naman, Action Art, yung nangyari sa akin when we were defending this, namatay yung nanay ko at kapatid ko. 2 months apart lang nung may pandemya, kaya nakakalungkot. But it also paved the way na makita ng lahat ng mga mambabatas yung kakulangan talaga sa doktor sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, kailangan natin mag-produce ngayon ng 12,165 na medical graduates kada taon para lang ma-achieve natin yung standard na 10 doctors to 10,000 dahil tayo 3 lang po. Ang maganda po dito, libre na nga po ang tuition, libre na ang gamit sa eskwela, pati uniforme, pati boarding fees, transportation fees, review fees, insurance, at pag nakapasa ho kayo, ay garantisadong trabaho ang naghihintay sa inyo. At yung naging challenge lang po dito, Action Art, yung pag-establish talaga ng madaming schools of medicine. So, nilagay din natin sa batasyon dahil maraming region sa Pilipinas, wala po ni isa na School of Medicine. Kaya po, ito yung importante ngayon na pinagtutuunan natin ng pansin. Last year, naka-open up tayo ng 3, and then this year, another 3 to 4. So in 2 years' time, babantayan ni Senator Villanueva yan na lahat ng regions would have a School of Medicine na pampubliko. Ay, maraming salamat. So, Mr. Senator Testament, trabaho ang nangungunang concern ng mga Pilipino sa ngayon. Maraming nawalang trabaho at kabuhayan dahil sa pandemya. Anong tulong po ang pwedeng aasahan ng ating mga manggagawa, Senator Joel? Action Art, napakahalaga nung binanggit nyo kasi nga itong unemployment rate natin, yung latest is 6.5%. That's about 3.16 million na walang trabahong Pilipino. At binabanggit nyo yung kahalagahan ng trabaho. Napakahalaga po ng trabaho kasi yung trabaho po, yan po yung bakuna laban sa kahirapan. Yung yan ang nagbibigay sa atin ng peace of mind araw-araw na makakapagbigay pagkain tayo sa ating mahal sa buhay, makakabili ng gamot kung magkasakit yung mahal natin sa buhay. That's why si Senator Joel Testament Villanueva is very passionate dito sa pag-push nitong National Employment Recovery Strategy on NERS. Ngayon po, nandyan na po yan at may 1.13 trillion na budget at ang moving target po ito ngayon, ang target na natin ay makalikha ng 2 milyon na trabaho. Bagong trabaho, magandang trabaho. Kaya po yan ang babantayan natin. And then kanina binanggit niyo yung tulong trabaho law for next year. There's 1.5 billion na budget dyan at makakalikha yan ng 40,000 jobs, guaranteed jobs. And then yung TUPAD, Emergency Employment Program, because the last time I was in Bacolod, ang dami kong pinuntahang program implementation yan. Nilaban ho natin for this year 26.5 billion ang budget niyan. So, yung mga nawalan ng trabaho na apektuhan because of the pandemic o bagyo man, meron pong pangtustos ang gobyerno para magkaroon sila ng kita at meron silang maiuwi sa kanilang mga mahal sa buhay. At yan ang patuloy babantayan ng inyong testament dito sa Senado. Opo, lalo na at ang Negros Occidental ay nasalanta din po nung nakaraang Yes. po. Opo. So, mula sa... Tama po. Yes. Importante po talaga ito dahil kabuhayan yung ating kailangang ibigay, hindi lang relief goods, hindi lang yung pong ayuda. Mas gusto kasi ng mga kababayan natin, lalo dyan po sa Negros, mas gusto nila yung kita kaysa sa ayuda. Opo. So, mula sa TISDA hanggang sa Senado, gumawa kayo ng trabaho, Senator Joel Testament Villanueva. Job well done po. Huling mensahe na lang po sa ating mga kababayan, Senator Joel, lalo na sa mga taga Negros Occidental at Bacolod City po. Hi, thank you ulit, Action Art, for this opportunity. Karangalan kong makasama ho kayo at sa ating mga kababayan dyan po sa Bacolod, sa Negros at sa buong Western Visayas region. Nagpapasalamat ako sa inyong support na patuloy tayong gumawa at lumikha ng trabaho. Mag-ingat lang po tayo, yun lang yung mensahe ko, mag-ingat at patuloy manampalataya sa Diyos. Di niya tayo iwan, di niya tayo pababayaan. Mayong aga sa inyo nga tanan, madamogid nga, salamat mga ka-aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ayos, tiyan mo na nga ito na interview kay Senator Joel Villanueva, the testament. Thank you, Gida. No, damo ni si Jim Liscano, niya Kodos, Senator Joel Villanueva. Si Jim Liscano, nagamonitor, si Jess Avila, Fernando Hacolby Jr., madamo ko nga salamat sa bulig sa mga taga Negros Occidental. Pasalamat siya sa kay Senator Joel. Boy Andales,
Nelson Martinez, Francisco Guangco, mga OTTG members gali naton nga monitor every morning. Salamat gid sa inyo ha. Susit Di Jaresco Pandungan, mga taxi drivers ni bisan hindi taxi, bisan di members ang OTTG, mga taxi drivers ka monitor ni, no, karon nga aga si Bautista LV, morning nya work. Thank you gida. Ara man si Ija Druban Noel Alfredo Sapa, amo na balad di kumagets nga pareho lang may armor ka na pero hadlok ka pa malusot sa lawas mo kung labuon ka. Amo na ang bakuna, pabakuna ka na pero hadlok ka pa kung wala distancing, basi maigo ka. Kung sa bagay, bisan bakunado ka na, igo ka man gapon, you know what I mean? Hay, correct ka na sir nga point. Aksyon Hotline. Amo na gani, siling mo, ang primero nga pag-convince sa tao is pabakuna kita as part of the protection. Galing kay ginahambal, mismo sa World Health Organization, sa Department of Health, nga bisan bakunado ka, it doesn't mean nga well-protected or hindi ka pwede matapikan. Matapikan kag gihapon pero mangin asymptomatic, kag hindi mangin severe ang igo sa imo. Ti pwede kag gihapon mangin carriers na. Now, pero ini balang mando nga subong ti do na amat-amat na ipit kung wala ka nagkapabakuna kay ina ang taxi driver nga istorya although fully vaccinated siya. Siling nga why kita choice ni sir, why kita mahimo iya sa gobyerno bisan na atno naton nga panindugan ng iban hindi magpabakuna. Tikon maturon nito sa gobyerno sang ulihi. Gay nang why mabakunahan di ka mo pwede makagwada makasakay sa mga public transportation. Ti ano kan lang karon abi ma'am? Aksyon Hotline. O, pating tawanon ng kinamatarong sa tao doon nagkakapiktuhan, pero ti amo na siyang risgo kag dalagi hapon sining COVID-19. Do hindi na ko ganit ani mag-discuss ang COVID-19. Natak-an naging ko sa duha ka tuig nga sulit-sulit siling nila gani damo gamuno sa akon ya art puro no lang niya COVID-19. Ti what mo sir? Kapin pa mga regulation siniho. In fact, may araw subong mga naga-initiate, nagaduso, nagkunta ni ang restriction bala sa Bacolod kag sa Iloilo City, ang mga travel ni medyo halugan lang gyapon, especially kung fully vaccinated, para nga makahulag ang publiko. Tigaling, amo na siling ko, duwa na katuig masubra, galing kayang desisyon tanan, ang approval sa mga regulation na ginapatuman, hindi kay regional offices lang ang nagadihon sini, subject for approval gihapon sang National IATF. Tiari, first day of implementation, ti kumusta? O, kahapon siling nila ay nagjutay ginman ang bisan ng traffic sa Bacolod, nagjutay ang nagalinagaw sa tuod sina, hindi lang to kay COVID na dukan nila, kundi ang LTO, Enforcement Unit from the Region 6, nga nag-operate. Aksyon Hotline. Siling ko na COVID mo ng taga-LTO nga, kuan mo, ang enforcement unit, nagplastar di sa Dalan Burgos, nagplastar sa Dalan Lacson, kagiban pagin nga mga areas, namilag-pilag ang salakyan nga nagalibot, iyado, siliko sa Diamano, do matyagan ko do may ara sang ng outbreak, lagulpiada sang COVID nga do nadlukan sila malatdan, do nadlukan sila sa taga-LTO. Pero tiya mo, nag-operate sila kahapon, nagapinanago kapin pagid ang mga way guro dokumento Aksyon Hotline. Pero ang good news, kay may mga extension man ginataga ang taga-LTO. Kaya hindi lahog mo, dakpon ka sang LTO Enforcement Unit, ngayon ang taga-region, ang violation mo sa joint resolution na ginpagwaabi, memorandum circular, tapos kagid sa simple nga violation mo tag 1,000 ang imo multa, ding kwaon na sa driver, subong ang driver ho. Amo na kung kaisa siling ko gani. Why ko nagapamasol sa driver nga nagatinguha nga mapuno ang salakyan nila. Nga subong balik naman sa puraot nga income. Galing tibangon nga ara upod nato gyapon sa COVID. Amo nang ginaglanon nga ma-regulate ni abi sa mga organisasyon da, transport organization buligan ta abi karon ang aton sini nga mga drivers inform kag remind
Sundod na lang ang social distancing sa masalakyan. Hindi nyo man pagpatami kargada. Ni Mia Iliorico, bago ga monitor, damo mga naga-monitor sumuho. Ari ang sa Bacolod, istorya debate. Ang sa debate, ni Jutay lang yung komentaryo. Ang sa debate, ga schedule buwas, way ko kabalo kung madayon pa ni o kung hindi. Pero ako nagpasalamat kuya actually, personally ako ginadayaw ko ang initiative ginhimo sang sining mga lawyers nga alumni sang UP. No, nga na sila ang nag-initiate. Now, kung ikaw nag-initiate, may mga guidelines kang ginaplastar, mo, maintindihan nato na sila. Kaya ang gusto nila masunod, number one, may ara gyapon pamagos ng COVID-19 and all. Tigaling kay bisan nag-set ang organizer sa mga guidelines, tiga reklamo, may mga kampo nga nagasiling, hindi kami magsugot sila mag-amuna. Kaya daw ka-advantage sa parts ng isang-isa, pero at the end of the day, ano nga dukan nyo sa debate man? Bisan isa pa nakatabungo sa dokumento, kag cellphone ng dalon, tira kung may mga issues nga i-plastar nyo because at the end of the day, ang debate, ang purpose na, hindi man na yung mapriso kung after sa debate nyo, kundi mabalans ang publiko kung anong panindugan nyo sa mga issues. Do kasimple man lang na, di ba? Because at the end of the day, pagkampanyan magwa man nagyapon nga mga issues nga sabton yung man gihapon, pero on the vital issues nga kung taniluyag sa organizer, masabat sa mga kandidato, I think why gina problema, virtually man or face-to-face. Sabton mo gilang na, may mga issues na karon kung i-raise ang kontra mo, bisan may dala pa na cellphone, bisan may coach mo na, mabalaan mo managyapon, ang coaching nga ginasiling, may mga teleprompter, mabalaan mo managyapon nga may amo na iya, kaya depende na sa nagasapat, kung bala, mga issues nga dapat ihatagan pagtamod, nga inang ma-convince yung tao, nga mayong iya sa nga mga programa kapanindugan, sa imo na iya presentasyon. Debla? Because at the end of the day, ang tao ang gusto tani di ma-inform kag ma-educate. Amo ba lang na ang bottom line sinitanan mo, mapabalo mo sa tao, ano gid ang imo plano nga mapapili ka? Amo na kaning basic question nagligad namon di sa year-end to kag sa party politika nga mapapili ka. Anong ligasiya nga nabilin mo? Ano ang gusto mo ipadayon kung ikaw incumbent? Anong plano mo? Kung ikaw challenger, amo mala na kasimple, amo mala na pamangkot para mabalaan sa taga Bacolod. At the end of the day, ang tao ni ang mag-decide mangyapon mo. Diba? Bisan manggaranon kay mo, bisan damo, kaya kwarta. Pag-abot sa eleksyon, isa malang kabuto, mahatag mo. Luwas abi ko may asinda, kadira, kag may ara ka sang negosyo, ngang tao mo da maipit mo, nga imo gidya pabutuhon para sa imo, why di a choice? Ang tao mo, si gano, mawadaan sila money, kag income. Pagyapon ni EO si Mayor, Mayor Bing, sindutan ko nung buli, ay kalain, at iya mo nang imuon tawa. Mayor, ang EO please, kung ano ni mapagwa na tani na sang city, hopefully within today, mapagwa na earlier, ni kay kapon si Aksyon Rex, sa muto ganing ginamuno niya. Siling gabi na anong matabo, sini actually ang Coast Guard, hindi taman ni mabasol ang Coast Guard, kabalo ka may function sila tuod, nga may kaugalingon sila nga mga ginasunod nga kasuguan. Pero lain niya nga istorya sa mong executive order o taga Iloilo sa province of Iloilo. Kaya ang Iloilo City may EO na ya. No, ang Bacolod City, amo ni ginahulat to. Kaya limbawa karon pasakyon to sang taga Coast Guard, ang from province of Iloilo, pakadto di sa aton. Pag-abot sa Bridco, daya karon niya papanaugon, kag pabalikon karon sa taga Bacolod, hindi sila magbaton. Kundi dako nga problema. Abi, amo ni challenge na ton, no, basig ang monitor taga City Hall, San Jose Mayor, kabay patimprano, panipapagwa ang mga guidelines, kay buwas ang malukdo gid sang problema ni, kamabasulan ang taga Coast Guard, kung hindi ninyo maplastar, sang mas temprano ang EO, kung ano ang mga travel regulations. Amo na kasimple nga tani may EO nga mabasihan man naton. Kami diri kani hindi kami ka-discuss ginbayo ang mga pamangkutan dito masabat ni kumuway pa basihan. Pareho na bla
Sing mo pulis kaway ka pinadako parti sa mga curfew ni. Hindi kapin pagid kun way curfew ordinance. Hindi ba na nimo maristong tao? Hindi mo na ma-refrain ang tao sa pagginawa nila. Pero ti subong kung may ioni, ma-specify dira may basihan ang authorities or enforcement unit for that matter kung paano ipatuman. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainitsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampan sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espoligar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad. Angustin capsule and ting combination, ang capsule sa 10 ka pesos lang, dako gid ang mabulig sa
Si Fernando Bongbong Narciso Bong, may agadra, thank you gid for listening. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.